Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon igadulong sa inyo. Yaring ang Stories of the Day, subong January 7, 2025. Gobernador nagsapol sa mga alkalde angod sa pag-relocate sa mga residente sa sunod sa 4-kilometer permanent danger zone. Huwag patay 3 pirason matapos nga makuryente samtang nagapanghimo sa Christmas tree. Mga nakumpeskar nga palupok sa Disyembre, gin-dispose ang PNP. Enero, Pebrero kag Marso, mangin maulanon suno sa pag-asa. Kag sa good vibes, libre nga konsultasyon para sa mga pets, ginatanyag sa Bacolod City. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Enero, Pebrero kag Marso mangin maulanon suno sa pag-asa. Nagapabilin nga mabugnaw sa gihapon ng surface temperature sa Equatorial Pacific Ocean humalin sa Setyembre tubtub Disyembre. Gani naglabot na ini sa La Nina condition. Gani sini nga Enero, Pebrero kag Marso maeksperiensya sa gihapon ang La Nina. Bangod sini mangin mataas ang tsansas ng sobra pa sa normal nga pagbubus ang ulan nga mahimo magresulta sa baha, flash flood kag landslide. Dako man ang tsansas ang pagsulod sa mga bagyo sa Pilipinas sa sini nga mga binulan. Magapaday na pag-asa sa pag-monitor sang sini nga weather condition kag ginabisuhan ang publiko nga padayon man nga mangin mabinantayon sa lakat sang panahon. Sa number 9, padayon sa karon ng post-qualification evaluation sa loan bidder para sa bulk water project sa Negros Occidental. Ang consortium sang First Balfour Incorporated, Victoria's Milling Company kag FPIP Utilities Incorporated amo ang loan bidder sa 1.2 billion pesos nga bulk water project sa Negros Occidental. Sino kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, matapos ang assessment kag kung qualified, magasunod ang negotiation bahin sa pricing cost sang tubig nga ila nga iga-produce. Ginsiling sang gobernador nga mahimo nga matuman ini sa unang quarter sini nga tuig. Nalakip sa bulk water project ang financing, engineering design, construction, operation kag maintenance sang bulk water supply system nga iga-source gikanayhan sa Imbang River o kun sa Malugo River. Ginapaabot nga masupply ini sa nga treated bulk water sa anom ka mga service providers sa Silay, Talisay, Victorias, Bacolod, Manapla, kag EB Magalona. Because after we have made the assessment, we will now negotiate with them. Especially in pricing, yung cost of water that they will produce. No? So that definitely we will have to negotiate with them. No? Sa number 8, 5 million pesos nga trust fund gamiton sa pagkaayo sa nasunog nga stall sa Central Market. Wala pa sa gihapon makabalik sa pagnegosyo ang mga vendors nga apektado sa masunog ang 32 ka mga store sa sulod sang Bacolod Central Market sa nagligad nga bulan. Pero may pila na ka mga manugbaligya ilabi na ang dos sa mga partially damaged nga baligyaan nga naghingyo nga makaayo ang ila stalls agud makusog balik sa pagnegosyo. Ginsiling ni City Engineers Office OIC Engineer Loben Ceballos nga ginatinghuan na nga matigay ng bidding process sa pag-repair sa maapektado nga stalls. May kapin sa 5 million pesos nga pondo gikan sa trust funds sa merkado nga sarang magamit para sa partial repair. Nakahandang City Engineers Office nga sugura ang pag-dismantle sa mga nasunog nga stalls kung luyag sa mga vendors nga temporary nga magbalik sa ilang mga pwesto agud makanegosyo samtang wala pa masuguran ang proyekto.
Sa number 7, mga nakumpiskar nga palupok sang Disyembre gin-dispose sang PNP. Ginpangsulod sa drums ang tubig ang mga palupok. Ginpalapakan naman sa fire truck ang mga boga. Ini ang ginhimo sang Bacolod City Police Office sa ila na pangkumpiskar nga palupok kag pyrotechnic devices kay inisang aga. Gikan ini sa mga illegal vendors sa nagligad nga Disyembre. Suno kay BCPO Director Police sa Colonel Joresti Coronica, ang mga vendors nga nagabaligya sini wala nagasunod sa city ordinances kag mga polisiya sa gobyerno nasyonal angon sa pagbaligya sang palupok. 135 tanan ka mga boga ang ilan na kumpiskar kag kalabanan diri nakuha sa mga kabataan. 3,972 naman ka mga firecrackers nga nagabalor sa masobra 30,000 pesos ang nakuha sang mga kapulisan. Ini ang pamaagi sang PNP para ipakita sa publiko nga wala gina-recycle ang nagkumpiskar na palupok. Sa number 6, Nokpo, wala sang may na-monitor nga illegal drug group sa Negros Occidental. Sang 2019, may 7 ka mga illegal drug group ang na-monitor sa Negros Occidental Police Provincial Office nga nag-ooperate sa Negros Occidental. Pero ginsiling ni Nokpo spokesperson Police Captain Judices Catalogo nga sa karon wala na sa nga nabilin nga drug group makaligad man sang masupog nga anti-illegal drug operation kag awareness campaign program. Kalabanan sa mga lideres katapos ang drug group ang na-neutralize o kung nagkaladak pa na. Gindugang ni Catalogo nga kung may nagapabilin man nga drug group nga nag-ooperate sa isla sang Negros, may himo nga ini ang wala na base sa probinsya sang Negros Occidental kag mga remnants o kung mga nanubli na lang sang illegal nga negosyo. Sa Bacolod, nagapabilin nga nag-ooperate ang katapos ng kaunda drug group nga amo na lamang ang nabilin nga illegal drug group sa syudad. Iban inactive naman kag wala naman diri sa Negros Occidental. As to the drug personality and drug group diri sa Negros Occidental. Kaya diri sa aton niya tapos na naton itong mga bugalan ubos na naton, then ang iba na itong mga drug group diri sa Negros Occidental nagkalada ubos na naton dako. Kagtapos ang iban to nagkalamatay naman in natural and then during man sa police operation naton. Sa number 5, activations ng PNP NIR natalana sini nga Enero. Ceremonial activations ng PNP Negros sa Island Region natalana sini nga Enero. Ginahanda na sa Negros Occidental PNP ang Area Police Command Visayas sa Camp Alfredo Monteliban Sr. nga magaserbe nga temporaryo nga main headquarters sa Police Regional Office NIR. Ginsiling ni Nokpo spokesperson Police Captain Judices Catalogo nga posible sa madason nga semana patigayunan ang ceremonial activation sang PRO NIR. Wala pa sang patod nga plano para sa construction sang dugang nga mga infrastructure project para sa kapulisan sa NIR. Pero ginapaabot ang recruitment sang dugang nga mga police personnel na igatalana sa Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor. Antes pa na-resolve sa ito ang NIR, nakaplano na ang pagpatukod kuntani sang PNP Regional Headquarters sa ginaplano nga Regional Center sa Cabancalan City. Pero sandig sa Republic Act 12,000 o kung ang act establishing the Negros Island Region, napatpat ang pagtalana sa mga regional offices sa specific provinces para mapasiguro nga mas mapahapos ang pagpalapot sang serbisyo sa pumuluyo. The pronouncement is for its composition kung sino ang mga gamit natin, kung sino ang matao ang ma-occupy sa mga positions, wala pa kita kabalo, sir. Recruitment, it will be, yes, isa inaaning na lang natin na a separate recruitment for Negros Island Region natin. Comprising nga gusto natin nga i-allocate at the same time i-suffice ang needs of the personnel natin, especially for the new region. Kag kabalo kita nga may ara ang iban nga city offices natin, may request sila for new offices, and that will be somehow i-suffice natin kag i-fill up natin yung mga vacancy. Of course,
Sa number 4 na tukod nga investigation team, nagahatag atensyon sa mga reklamo angon sa pagkuha sang komisyon sa mga benepisyaryo sang AX kag AKAP sa Bacolod. Antes pa man nagbiya si Mayor Albi Benitez, nag-issue na siya sa executive order angon sa pagtukod sa investigation team nga magatutok sa reklamo sa mga benepisyaryo sang AX kag AKAP nga ginakuhaan sang komisyon o kung ginabuhinan ang ila ginabaton nga mga financial assistance. Ginpahayag ni City Legal Officer Carola Joseph Chu nga tuyo nila nga makaporma sang proseso nga sarang makapaiway sang kasubo nga modus. Ang team ang magapagwa sa resulta sang investigasyon sa tion nga makabalik na sa syudad ang alkalde. Nakalabot sa alkalde nga may mga benepisyaryo nga ginakuhaan sang komisyon ang ila ginabaton nga tig 3,000 pesos tubtub 10,000 pesos nga financial assistance. Iyaman ginmanduan ang pamunuan sang DSSD nga masiguro nga ma-validate ang listahan sa mga benepisyaryo para masiguro nga lehitimo sila nga magabaton sang ayuda gikan sa gobyerno. Ongoing na sa Japan ang amon ginawa, brother. We will come up with a report sa kay Mayor. Makakame up na sang process, no? Sang system na malikawan na yung Sa number 3, duha patay, lakip ang isa ka barangay official kag 3 pilason matapos na kuryente samtang nagapanghimos ng Christmas tree. Nagapanghimos ang Christmas tree mga biktima sang magkalakuryente kahapon sang hapon sa Mabinay, Negros Oriental. Suno kay Negros Oriental Police Provincial Office spokesperson Lieutenant Stephen Polinar, ang nagkalamatay ginkilala nga sa day Elni Endencio kagawad sa barangay Arebasore kag Jonel Tenebroso, manlift operator kag empleyado sa DRRMO. Pilaso naman si Barangay Arebasore kagawad JR Norbe, SK Chairwoman sang Barangay Banban nga si Rialina Billares kag Kim Jun Padasay, Barangay Secretary sang Barangay Arebasore. Dugang pa sa pulis, base sa inisyal nga investigasyon, ginsugo ang mga biktima nga himuso na ang Christmas tree matapos ang kompetisyon. Nagsakay sila sa boom truck kag aksidente nga naigo ang main line sang kuryente kag nagaulan. Rason nga nagkalakuryente sila kag amo ang gintunaan sang kamatayon sang duha kag pagkapila sang 3. Ang 3 ka biktima nga gindala sa ospital ang yara na karon sa estable nga kondisyon. Sa number 2, acute respiratory infection ang top leading causes sa mga consultation sa evacuation center. Inibasa sa report sa Department of Health Negros Island Region Center for Health Development. Sa mga konsulta nga ginpatigayon, 56 ang acute respiratory infection. Nagasunod sa top leading causes sa mga consultation ang mga paghilanat. 11 kag hypertension, 5 ka kaso. Sa kabilugan, may 4,728 ka consultation ang napatuman sang DOH. Masobra sa 48,000 naman ka mga mask ang napanagtag. N95 masks, 87,200, nasal cannula, 200, oxygen regulator, 5. Nebulizer kit 349, Aquatab 17,000 kag iban pa. Sa karon may 31 ka active nga evacuation center. 5 diri ang yara sa La Carlota City, 9 sa La Castellana, 7 sa Bago City kag Napulo sa Kanlaon City. May 12,739 ka persona sa karon ang yara nagapabilin sa sining mga evacuation center. Kag sa number 1,
Gobernador ang nagsapol sa mga alkalde sa lugar nga apektado sang bulkan Kanlaon. Ginkasugtan nga papuliyo ng mga evacuees nga wala na sakop sa 6-kilometer danger zone. Kay nasang hapon nagsapol si Governor Eugenio Jose Lacson, kanday La Castellana Mayor Romaila Nicor Manggilimutan, La Carlora City Mayor Rex Halandoon, kag tiglawas sang Bago City nga si Dr. Mary Jean Ortizo nga pamuno sang Disaster Risk Reduction Management Office. Suno kay Dr. Ortizo, ginkasugtan nga maga-decamp o kung papuliyo ng mga evacuees nga wala na sakop sa 6-kilometer extended danger zone. Sa Bago City, Sunuseya, may mga evacuees sila nga hindi sakop sa 6-kilometer danger zone pero kay tungod sa epekto sang ashfall sa ilang nga lugar kag sang makusog nga sulfuric smell, sila ang gin-evacuate. Suno kay Ortizo buwas, kadungan man sa mga evacuees sang La Castellana nga hindi man sakop sang 6-kilometer danger zone, maga-decamp sila. Ginsiling man ni Mayor Halandoon nga ang probinsya ang magabulig sa pagkakaon kasubong man sa relocation sa ulihi sa mga evacuees. Ginsiling ni Governor Lacson nga ang posibilidad sa pag-relocate sang yadtong yara sa 4-kilometer permanent danger zone ang luyag niya nga talakayon sa mga alkalde kag kun mahimo malakip man ang yadtong yara sa 6-kilometer danger zone. Mangin trabahuso ang pag-evacuate sa mga apektado sa tagsakation nga maglupok o kung may threat gikan sa bulkan. Para kay Lacson ang pag-relocate kung masarangan man lamang sa natungdan nga LGUs ang manginbentaha man sa mga LGU. Kung may duta man lamang nga itanyag ang mga LGU sarang man, makabulig ang probinsya sa iban nga pamaagi. Karon naguntat na ang bulig sa probinsya, paagi sa pag-supply sa pagkaon sa mga evacuees kag ang LGU naman ang magagasto para diri. Pero sa ulihi kung kinahanglanon magabulig sa gihapon ang probinsya sa mga LGU. It is very taxing to keep moving people to the evacuation center once there is an eruption. So if at least we can already relocate those within the 4-kilometer danger zone, at least it's the LGU also that will be saving money, no? Because then we don't even have to relocate anybody. Sa Good Vibes sa Bacolod City, may ginatanyag nga libre nga konsultasyon para sa inyong nga pets. May report si Romeo Subaldo. Pwede mo na mapakonsulta sang libre ang imo nga mga hinuptanan. Ini sumugod sa January 11 from 2 p.m. to 5 p.m. from Monday to Friday sa may pet park lang sa the Upper East of Mega World. Sunod sa kay Assistant City Veterinarian Jay Cabugwason, libre lang gid man ang pa-check up sa mga pets sa City Vet. Pero luyag nila nga malabot ang mas madamo pagid yung mga pet owners gani ila ini pagadalon sa the Upper East nga pet park. As long as mayo ang weather, no, kay open field, open na ang aton pet park, we will set up a booth lang. And ang aton intention sina is para makabulig man kita sa mga pet owners, no, nga sila kasarang magbayad sa vet clinic. No? Pwede pa maka-enjoy ang pet sa may pet park samtang nagahulat sang konsultasyon. May libre man nga bakuna kontra rabies. Ginahulat pa sang City Vet ang ilang mga partners kung may mahatag pagid nga iban nga mga freebies sa mga nagapakonsulta diri. Ini naging posible sa bulig man sang ilang mga partners. Ang isa gid sa mga proponents ini nga project for si Upper East Mega World in partnership with Falcor Marketing and Tasi, no, and Pet One of course, no. Ang ini do nagbuligay kami kay pare-parehas naman ang amon tuyo, no. Hopefully makabulig kita sa mga pet owners. Isa lang ang tinutuyo nila, ang mabuligan ang mga pets pati na ang mga pet owners. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag of course, antes kita magtakop, kita naga-shoutout sa ating mga viewers. Maayong hapon kay Mone de Pedro. Kasubong man kay Maricon Songkip Valladores. Siya ang naga-watch live gikan sa Fairview sa Quezon City. Maayong hapon man kay Jubea Janala Natavio watching
from Baguio City. Kag sa iban pagid naton nga mga viewers, good evening man kay upon good afternoon kay Everlyn Miranda watching from Dubai. Kag good afternoon man kay Milagros Pastrana. Kagamuyato ang top 10 nga balita sa Negros Island Region Tubtub. Was ako si Barbara Mijares. Mayong gabi.